Kung may mabatian ka nga na scam, ang imo dan nga ihambal, baw, kahangag. Wala sang may mang scam, kung wala sang may nagapa-scam. Tianhon mo, kay ako na scam, anong mahambal mo, anong matubag mo, ihambal, samtang ato bangay kita. Ano ako? Oo, ginaamin ko. Hangag ako. Pero antes na ton, sentensyahan ang mga nagapang scam. Manamyawan na kita. Mga Pilipino, ilabi na gid, mga Ilonggo dira sa may Sukhumvit, Bangkok, Thailand, mayong adlaw sa inyo. Kagtani, kamo naman ang ara sa maayong kahimtangan. Kag madamo nga salamat sa inyo nga paglantaw kag pagpadayon nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Kung na-scam, hangag. Ti kay ako'y na-scam na, ginhack pa. Ti anong tawag? Hangag. Nagligad si Manaday na scam ang akon nga account. E syempre, ang kwarta nagkadto sa iban nga wala man ang pinangabudlayan. Hindi ko na paghihambal ang kantidad. Pero itong kantidad, pwede ka nakapapista. May lechon ka pa. Gan ining video para sa mga nagapang scam. Pongko, pamati kag tani ka mo, tagban sang akon nga ipanghambal sa inyo. Una, kon kamo may plano mag-celebrar, mahanda sang salad, buko salad, fruit salad, macaroni salad, kung ano man nga klase sang salad. Ang ginapangabay ko lang, nga tani ang inyo makuha nga fruit cocktail kag kaong expired. Para magsinakit ang inyong tiyan, magburagwit, kaya nagapalamalhas, nagapiririit, sakasakit. Kag samtang ara ka mo sa banyo, inyo marealisar nga ang pagpang-scam, way kaayuhan. Ikaduha, kung kamo may plano mag-celebrar, mabakal sang lechon manok. Samtang kamo nagakaon, nagapaturong-turong sang inyong kalimutaw sa kalamiton. Kani inang tulan sang manok, magbalabag sa inyong totonlan. Kag samtang kamo, hindi ka ginhawa, nagaluluha ka, naga-purple para ipagwa ng tulan nga nagbalabag sa totonlan. Inyo marealisar nga ang pagpang-scam, way kaayuhan. Ikatatlo, kung kamo may plano mag-celebrar kag nagbakal sang makahulobog nga ilimnon para itagay-tagay. Tani samtang kamo nagainom kag nagatagay, may ara sang buka nga botelya nga inyo matulon. Kag inang buka nga botelya nga inyong matulon, magdiretso sa inyong tagipusoon. Kag ang inyong pagginawa, maguntat dayon. Arriba Villa, arriba Pancho Villa. Ang pagpang-scam, pagpang-hack, parehos lang sang pagpangawat. Ganing mga kawatan dapat ibutang sa krus kag aton ilansang. May nakawala pa sang Semana Santa, ikaw nagapenitensya na. Happy penitensya sa mga kawatan.